Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga mga balita sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarang kami malantaw sa KCAT Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City kag Banwas ang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Siyam ka mga balay na halitan, duha ka mga persona na samaran sa sunog sa Barangay 10 sa Bacolod, Kainas ang aga. Sa Gihulngan City, City Health Officer kag iya nga bana patay matapos gintiro sa riding in tandem. Healing Center sa Cadiz kag Silay City ginagamit na bilang mga quarantine facility para sa mga LSI. Mabukal, posible man nga gamiton. Sa Bacolod, sugilanon nga may matabo nga lockdown, wala sa kamaturan suno sa BC Alcalde. Kag sa Good Vibes, sa Manapla, saksihan ang Light of Hope Parole Making Competition. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Misa de Gallos ng Simbahan Katoliko ang nagsugod na. Si Bacolod Bishop Patricio Buzon ang nagpamuno sa misa sa San Sebastian Cathedral. Sa homily sa nga obispo, iya ginpahanumdum sa tumuluo ang legacy sa Christianity nga 500 katuig na kalawig. Nalakip man diri ang panawagan ilabi na sa mga pamatan-on nga mangin instrumento para sa evangelization and mission. Ini may angot man sa pagsaulog sa nga simbahan sang National Youth Day. Ginpasiguro naman ang pagsunod sa mga simbahan sang minimum health protocol, kasubong sang paggamit sang mask kag physical distancing. Ini ang ginsulit-sulit pahanumdum sa mga misa nga ginpatigayon. Magalawig sang siyam kaadlawang pagpatigayon sang Misa de Gallos sang Simbahan Katoliko. Damlag pa gin-adjust sang pila ka mga local government units ang curfew base sa hinyo sang simbahan para mahatagan sang higayon ang mga tumuluo nga makasimba. The year 2021, and you know very well already, is the year when we commemorate the 500th anniversary of the Christianization of our people. 500 years ago, nabato naton ang pagtuo. Ang aton pagtuo, our Christian faith, is the greatest gift of God to us as a people. Ina kabilidhon ang aton pagtuo. Kag ang Misa de Gallo nagpadayon nga aton ginahiwat for years and years bangod sa sina nga pagtuo. Sa number 9, maka-eksperyensya sang lapta-lapta nga pag-ulan ang bugos nga Western Visayas, sini nga semana tugas ang easterlies. Ini ang base sa weather forecast ng Pag-asa subong nga adlaw. Nag-aapekto sa karon ang tail end of a frontal system sa Eastern Visayas nga amo man ang nagadalas ang maulanon nga panahon. Kung wala nagaulan, mabatsaga naman ang mabugnaw nga huyop sang ang hangin amihan. Wala naman may ginapaabot nga bagyo kung anuman nga weather disturbance nga magasulod sa pungsod sa magasunod nga mga inadlaw. Nagapaandaman ang Pag-asa sa mga mananagat nga maghalong sa pagkadto sa lawod bangod mabaskog man ang huyop sang hangin. Sa number 8, duha ka sakay sa motorsiklo patay matapos magbunggo sa bus sa Victoria City. Patay ang duha ka persona nga sakay sa motorsiklo matapos magbunggo ang ila ginasakyan sa isa ka bus Lunes ng gabi sa National Highway sa Victoria City. Ang biktima amo sanday Earl Sorilla kag iya backrider nga si Richard Christian Casin. Sa investigasyon sa Victoria sa PNP, nagapaliko na ang bus nga masulod na kuntani sa terminal o galing nagdiretso pa ang motorsiklo kag nagrekta inibunggo sa kilid sang bus. Dead on arrival sa ospital, sanday Sorilla kag Casin. Na-release naman ang driver sang bus matapos ang reglementary period. Sa number 7, sa Sagay City, lalaki nga nakaluwas gikan sa pagpanglutang sa riding in tandem sa nagligad nga bulan ang patay matapos nga gintiro na naman sa riding in tandem sa gihapon.
Patay ang 31 anyos kasi Erwin Yu matapos tiruhon siyang riding in tandem kahapon malapit sa barangay hall sang Old Sagay sa Sagay City. Sa investigasyon sang Sagay PNP, nagasakay sa tricycad ang biktima padulong sa barangay hall sang siya ang gintiro sang backrider sang motor nga nagasunod sa iya. Patay na sa mag-abot sa ospital si Yu. 7 ka empty shells ng caliber 45 pistol ang nakuha sa crime scene. Natukiban nga si Yu ang giluthang man sang riding in tandem sa guwa sang iya nga balay sa banwa sang Tuboso sa Nobyembre 26 pero siya ang nakaluwas sa naagom nga mga pilas tugas ang igo sang bala. Ginabesagaran pa karon sang PNP kung ano ang motibo sa pagpatay sa biktima. Sa number 6, may anong mga dugang nga empleyado sang banwa sa Moises Padilla ang nagpositibo sa COVID-19. Ginsiling ni Mayor Elia Garcia Yulo nga sa 94 ka mga empleyado sang lokal nga panguluhan nga nagpaidalom sa swab testing sa nagligid nga semana, anom ang nagpositibo sa virus kag ini sila ang napaidalom sa isolation. Damlag pa nagmando ng alkalde sang pagpaidalom sa mga empleyado sa swab test kasunod sang pagpositibo man sa virus ang duha ka mga empleyado. May pilaman ka mga talatapan sang gobyerno sadto ang ginpaidalom sa temporary lockdown pending sang resulta sang ginpatigayon nga mass testing. Balik na sa normal ang operation sang banwa karon. Nagbalik naman sa trabaho ang mga empleyado nga may negatibo nga resulta. As of December 15, may 9 ka mga active cases ang Moises Padilla, kag 8 diri ang mga government employees. Sa number 5, syudad sa Bacolod ang nagapangabay sa karon sa Regional Interagency Task Force nga idiani magbaton sa mga maginapa pinauli nga mga OFW. Ang request for moratorium ang para lamang sa Disyembre 24 tubtob 25 kag Disyembre 31 tubtob Enero 1. Sunod sa kay Bacolod Councilor Israel Salanga, ang amo nga mga pets sa amo lang mga pets sa ang ilang nga request. Bot silingon sa tunga-tunga sang Disyembre 25 tubtob 31 padayon sa gihapon ang pagbaton sa mga mainabot nga mga OFW. Dugang pa niya, luyag man nila nga makapahuway ang mga frontliners nga wala pa sang pahuway humalin sa nagsugod ang pandemya. Sa karon ginahulat pa ang mga indesisyon sang RITF. Damlag pa, ginsiling man ni Salanga nga ilan nga ginhandaan ang kadamuon sa mga nagainabot nga mga OFW sining holiday season. Sa number 4, Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiara nagsiling nga hindi matuod ang nagalapta nga impormasyon sa social media nga ipaidalom ang syudad sa lockdown sining nga bulan sang Paskwa. Sunod sa BC Alcalde, wala sang rason nga ipaidalom sa lockdown ang Bacolod. Bangod pa dayon ang pagnubo sa mga bag-o nga kaso sini sang COVID-19. Humalin sa nagligad nga semana, wala nagalapaw sa 15 ang bag-o nga kaso sa syudad base sa records sang Department of Health Regional Office. Ginpahayag ni Familiaran nga dapat likawan ang pagpalapta sa social media sa mga fake news. Bangod nagatuga ini sang kakulba sa pumuluyo. Nagapahanom duman si Familiaran sa publiko nga magsuksok gid sang face mask kag face shield kung magwa sa panimalay kag magsunod sa social distancing. Kahapon nagpagwa man sang mando ang Malacañang nga dapat hindi lang face mask kundi mandatory naman pati ang pagsuksok sang face shield kung magwa sa panimalay. Pandemic kasi mong crisis mo so dapat may amon ang lako. Do sobra na bro 15 ka pana same query and message sa button. So, no lockdown? No lockdown. Sa number 3, nagakapuno na sa karon ang mga quarantine facilities sa mga banwa kag syudad sa Negros Occidental tugaman sa mga nagainabot nga mga locally stranded individuals. 18 na ka mga LGU ang may temporary suspension sa pagbaton sa mga LSI. Yaring report ni Barbara Mijares. Ginabato na sa probinsya sa mga healing center sini sa Cadiz City kag Silay ang mga nagpinauli nga stranded individual sa bulan sang Disyembre nga hindi na ma-accommodate sang ilatag sa kabanwa kag syudad. Sino kay Attorney Refrando Diaz, ang provincial administrator, luyag sa probinsya nga batunon ang tanan nga mga na-stranded gani ginabuligan nila
ang mga LGU nga na-overwhelm na o kung napuno na ang mga quarantine facility. Kung mapuno pagid ang silay kag kadis, mahimo nga pati ang mambukal ipagamit para sa mga LSI suno kay Diaz. Sa datos ng Provincial Incident Management Team as of December 8, malapit sa 2,500 ka mga LSI ang nag-inabot humalin Disyembre 1. Sa Domingo, ginaprubahan man ang incoming flight sang PAL kag Cebu Pacific para sa mga LSI para ma-accommodate ang mga naapektuhan sang ipatuman nga temporary suspension sa arrival sa mga LSI sa 18 ka mga local government units sa probinsya, lakip na ang Bacolod. Philippine Airlines will have 2 flights. Okay? Inbound, outbound. Cebu Pacific also 1 flight on December 20. We already informed our team. That's about 600 people nga maabot sa airport on that day. So, we are bracing for all the logistical requirements, challenges, but our team is up to it. Samtang ginbag-o naman sa probinsyang sistema sa pagpatigayon sa swabbing, direkta nga igasubmit ang specimen sa molecular lab sa Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital sa Silay. Ini kasunod sa naeksperyensyahan nga delay sa pagkuha sang resulta bangod nga may mga specimen nga masobra na sa 24 oras nga na-extract o kung nakuha kag ma-endorse sa laboratory. Suno kay Diaz, bangod sini hindi mabasa sang machine ang swab specimen. Gani wala sang may ma-generate nga resulta kag nagasulit-sulit ang trabaho kag maggasto. So, ginuyangan na naton kaya ang imo nga panos nga sample hindi na makakuha sang bakod nga resulta. Ang makinata hindi na nakabasa kaya hindi na siya fresh nga specimen. So, hindi lang ni isa, duwa, damo ang amo nga situation. Ang bag-o nga patakaran ang igapatuman na sumugod buwas nga adlaw. Sa number 2, ginpatay ang pamuno sang Interagency Task Force ang Gihulngan City kag iya sininga bana. Ang local IATF head nga amo man ang City Health Officer ang yara sa hit list sang Anti-Communist Vigilante Group. Patayang incident commander sa local Interagency Task Force sa Gihulngan City nga si Dr. Mary Rose Sanselan kag iya mister nga si Edwin Sanselan matapos sila tiruhon sang riding in tandem kahapon sang hapon sa sulod sang ila ginaistaran nga subdivision sa Barangay Poblasyon sa Gihulngan City. Sa investigasyon sang Gihulngan na PNP, nagapapauli ang mga biktima gikan trabaho sakay sa ilang motorsiklo sang sila ang gintiro sang riding in tandem. Madamo sang igo sang bala ang mag-asawa pati na sa ulo. Suno kay Police Lieutenant Colonel Bonifacio Tecson, hepe sang Gihulngan PNP, madamo sila sang ginalantaw nga anggulo kung nga agin patay ang mag-asawa pero hindi lang anay ini nila ipalayag samtang padayon pa ang investigasyon. Nagtukod naman sa task force ang Gihulngan PNP suno kay Tecson agud matutukan ang kaso. Ginkasubo naman sa Gihulngan City Interagency Task Force ang pagkamatay ni Dr. Sanselan nga amuman ng City Health Officer sa syudad. Ilabi na nga nangindako nga instrumento suno sa ila si Sanselan sa paghahagan-hagan sang pagsaka pagid sang kaso sa COVID-19 sa Negros Oriental. Sila nagapangayo man sang hustisya sa kamatayon sang mag-asawa. Ginkondenar man sang Karapatan Negros Island ang pagpatay sa mag-asawa. Suno sa grupo, kabahin si Dr. Sanselan sa hit list sang isa ka anti-communist vigilante group nga nalakip man ang pangalan sa ginpatay sadto nga abogado sa Gihulngan nga si Attorney Anthony Trinidad. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Siyam ka adlaw antes ang adlaw sang Paskwa, saman ka mga pamalay ang nahalitan sang kalayo sa Barangay 10 sa Bacolod. Isa ka bumbero kag isa ka sibilyan ang nasamaran. Yaring report. Sa video nga kuha ni Pompe Jr. gikan sa Bragco Port, makita na ang pagpuog sang madamol kag itom nga aso sa Barangay 10 kaina sang aga sa kilid lang sang SM City Bacolod. Samtang nagapalapit, makita ang nagadaba-daba nga kalayo.
Naguntat ang kalibutan sang tanan, mga residente, kag mga driver sang tricycle kag tricycad para saksihan ang madasig nga pagdako sang kalayo kag pagpuog pagid sang aso. Suno kay Ems, isa sa mga boarders sa nasunog nga balay, ahaw nga mga bayo lang ang iya nga nasalbar bangod madasig nga nagdako ang kalayo. Ang ilong ka doon, kasi sa mga mong, isadalong ko ba, iti, ang basa mga tulong, may sulot ka mo doon, nagwa kami, dasig na sa karyente, ito, wala na. Buta kung hindi na nga rin ang sulot. Suno kay Jim Alit, lasayis pa lang sang aga nag-ibwal ang kalayo gani wala siya makapanghimos ang gamit kag iya na langit pang una pamukaw ang iya apat ka mga kabataan. Ang mga bata na sa pagwakwan na iba lang gamit o okay, importante bata lang. Oo. Ito iba halos talaga tululog pa diyo mo. Pinamukaw ko lang gani kay way kabalo. Maswerte na lang kay wala malabot sang kalayo ang ilang nga balay. Ang ini naman nga grupo sa mga kababainhan nga gikan pa sa Misa de Gallo, ginpahibalo na lang nga may sunog sa lugar, amukon nga naghingagaw sila binalik para kamustahon ang ilang himata nga nagapuyo diri. Sunod sa kay Bacolod City Fire Marshal Chief Inspector Publio Protenia, 6 ka mga balay ang totally destroyed kag 3 ang partially damaged. Sa pag-usisa nila, gikan sa wala mapatay nga kandila ang kalayo, may namatsan abi sa lugar. Di sila na ang yan na nga umagad. Tingdo na nagpaway bala, napatay. So, sila ging nag-probability, ato na yung culture na kung na yan, sa balat, nagasindi, ta kanila. Ilimot tayo sa lata, nabayaan siguro naman daw isa sa mga aligasyon na yan, bagay na sa atong nagyagit sang balay. Gikan sa ila opisina, nakita na mismo sa nag-duty nga bumbero ang nagapuog nga aso, amukon nga galayon sila nakaresponde. O galing, wala sang alagyan kag nagainikit-ikit ang mga pamalay sa sulod nga himo sa mga bagay nga dasig lang masunog. Ang dalan side view agad, kung kaso may sugat anay, kamo kay good for one person ang makalabay dito sa itong area. Budlayan ka mo, sir? Budlayan. Kahit di patagagi sa balay ng isa, sulod, tapos ang putpuk, gamay katama. May isa man ka bombero kag isa ka residente nga nasamaran sa sunog, pero luwas na sila sa katalagman. Sa Good Vibes, mga barangay sa Banwa sang Manapla ang nakigbahin sa Light of Hope Parole Making Contest nga nagatuyo para mabatsyagan ang espiritu sa Pasko. Aton saksihan ang switch-on ceremony sa report ni Marty Go. 2, 1, and lights on! Nangin masanag ang simbahan sang St. Michael the Archangel Parish sa Barangay Purisima sa Banwa sang Murcia kagabi sa ginhiwat nga lights on ceremony sang Light of Hope Parole Making Contest. 12 tanan ka mga parol ang nangin entry sang kada barangay. Ang kada parol ang nagagamit sa mga indigenous kag recycled materials. Nagdaog bilang 3rd place ang parol nga himo sa mga seashells, sea crabs kag pukot sang mga mangingisda. 2nd place naman ang ini nga parol nga himo sa mga plastic spoon kag taklob sang plastic soft drinks bottle. Napilian nga kampyon ang ini nga parol nga ginutihan sa paghimo gamit ang mga dahon kag bunga sang ipil-ipil. Ini ang entry sang Barangay 1 nga nagbaton sang 50,000 pesos nga grand prize. Antes ang Lights On, isa ka malipot nga programa ang ginhiwat sa gwa sang simbahan kung sa diin ginkalingaw sa mga nagtambo nga parokyano ang mga ambahanon sang Pasko nga ginkanta sang nagkalain-lain nga mga choir. Ang Light of Hope ang proyekto sang Victoria's Milling Company nga mayara sang distillery plant sa among barangay. And I am very, very happy and very, very pleased with the entries that I've seen. No? Ang creativity was really at its best. And napasalamat ko sa tanan barangays na nag-participate. Father Flo, thank you. Please be assured of the support of VMC always to keep our church going. Sa mga katauhan, kag sa isa ka kumpanya, inugdanay kita. Ang isa ka problema, masulban naton, like panindugan naton ang atong gusto, kinapanindugan man sa sang Victoria sa ilang obligasyon, maghatagay kita sa pagidait, maghatag kita tsansa. Ginpatigayon sang VMC kag sang simbahan ang ini nga parole making contest bilang pamaagi sa mga barangay sa Manapla nga mabatsyagan kag masaulog ang kahulugan sang Pasko a pesar sang pandemya. Marty Go para sa Digicast Negros.
Sa title, palang Barb Light of Hope. Kanami na sing iyang gusto ipaambit sa tao, no? May kasanag sa paglaom. Light of Hope. Kay grooming ha, ang among ginamatutuod nga kahulugan sa Pasko si Jesus is the light and He is our hope also. Wow, amen. Diba? Grabe si Tita Barbs. Do nakibot ko gulbil ako to ka-prepare, Barb. Which is true. Pero in fairness sa ila lang nga mga parol, Barb. Kanami sa mga obra sa seashells, sa plastic spoon and fork, sa mga recycled materials. Kanami nakapangita sila sa mga ideas paano gyapon nakakame up with this parol gamit sa mga bagay-bagay nga makit-anan sa palibot. Mga amo ni nga contest ruming gakapilitan kag gid magpakugwa sa imong creativity. Kag syempre gusto mo magdaog unique gid dapat ang imong obra. Think out of the box gani nga bagay lang, Barb. Grabe. Grabe. At least, Barb, sa kagamay nga lugar, sa Manapla, sa amo nga barangay, nakapinsar sila sa sini nga idea. Tani ka ba mapinsaran man sa ibang nga lugar nga pwede kag gid makaobra sa matahom nga bagay out of mga things nga ra sa palibot. Kag, amoy ato mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imong palibot. Pero dapat eksakto kag balanse ang mga impormasyon. Paraan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Barb, 9 days na lang. Wow, 9 days. Pasko na. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.